27 kilos nga salungsong nabunit sang isa ka residente sa Iloilo River. Diskarte sa pagpamunit sang isda ginpakigbahin sini. Yaring balita nga atong gintutukan. Nanginbantog na si Manong Willie Wendam sa pagpamunit sang isda sa Iloilo River. Bangod hindi lang isa, duha, tatlo, kundi 5 times na nga nakabunit sang dalagko nga salungsong. May 9 kilos, 18 kilos, kag 22 kilos. Apang kahapon, gingkakibot sini sang makabunit ini sang 27 kilos nga salungsong. Nagatrabaho si Manong Willie bilang construction worker kag nangin kalingawan na ang pagpamunit sa suba antes kag pagkatapos sang iya ubra. Magluwas nga nagahatag ini sang kasadya, may sulod-anon pa sila sang iya pamilya. Kalingawan kag kung isa kung magpamunit ka may mga tilapia, awa, bulan-bulan. Ti ginapaon ko ng awa kagang bulan-bulan para nga makakuha ko dako pagid. Ang mabunit ni Master Willie ang ginapaambit man sini sa iya mga abyan kag mga kasilingan. Tanan niya pamuluyo nga mga amigo ya, ginashare ya gid wagid sa may ginbaligya. Okay gid si Sir Will ya nga mabinuligo man sa iya mga kabro, tropa ya. Sang manugpamunit, di na panagaan niya ginayap. Ang pagkapasensyoso naman ang nangin kapital ni Manong Willie sa pagpamunit. Pasensya lang sa pamunit kag may laba ka nga Korea bla. Mo na para makakuha ka kay kung matinalakong ka, ti hindi kakuha. Nahibaluan nga padayon ang pagbuhi sang Iloilo City Government sang fingerlings sa Iloilo River agod mahatagan sang palangabuhian kag pagkaon ang mga residente sang syudad. Ginapabaskog man sang City Agriculturist Office ang kampanya batok sa illegal fishing. Ginadumilian ang paggamit sang fishnet kapareho sang pukot, punot, panggal, kag laya agod hindi makuha ang mga magagmay nga isda. Naga-river patrol kami sa bangka, kag nagapot patrol. Damo kami pero may makita nga mga nagakakuha sa lagko ng mga isda dere. Among ginapa-duty sa among gina-order sa amon, ginabawal gid ang maggamit sang fishnet sa Iloilo River. Bali ini kay no fishnet bawal gid siya sa Iloilo River. Halin sa Parula Wharf hasta sa Molo, Carpenters. Mga pukot, punot, panggal. Upoy Kirumal Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.